But before kita magkadto sa aton nga verse, no? Mga anay ako sang kaalam sa Ginoo, kay kabalo ako nga kung wala ang Ginoo, wala gid kag mabudlayan gid ako. But ala ang Ginoo nga magabulig sa akon kag magahatag sang kaalam sa pag-share ko sa iya pulong sa sining nga gabi. Updin ninyo ako sa pagpangamuyo sa sining nga gabi sa pag-start sa aton nga programa. Let's pray. Our loving God and Heavenly Father, Ginoo, salamat sa isa naman kakahigayunan nga ginhatag nimo sa akon. Salamat Ginoo nga kung sa diin ara ka Ginoo, padayon gid nga nagatipig sa amon nga kabuhi. Padayon nga nagahatag Ginoo sang kusog kag kabakod sa amon kag kainit sa pag-share sa imong mga pulong. Salamat sa isa naman kakahigayunan nga imo ginhatag nga ari naman ako naka-share naman sa imong pulong sa amon nga live diri sa tingog sang kaluwasan. Ginoo, nagapangayo gid ako sang kaalam sa imo nga ikaw gid ang maghatag sang kaalam sa akon sa akong pag-share sa sining nga gabi. Kay bala ko Ginoo nga kun ako lang lagit ko sang ikasarang, but thank you gid Lord sa imo nga ara ikaw nga nagaubay gid sa akon kag nagahatag sang kaalam. Bisan pa man og Ginoo ang mga viewers kag followers sa sining nga live namon Ginoo sa page ng Tingog sang Kaluwasan, kabay pa nga ikaw man ang manghikot sa tagsa-tagsa Ginoo kag ikaw man Ginoo ang tagman sang kaalam kag buksan mo man ang tagsa-tagsa ka tagipusoon sa kada isa nga view sa sining nga live nga ini Ginoo mahangpan gid nila sang lubos ang imo katuyuan sa imo nga pulong nga gusto nimo nga mabatian sa imo katawhan, Father God. Updi ako Ginoo, takos ka nga dayawan kag pasalamatan, nakahibalo ako Ginoo nga kung wala gid ako sa may mahimo. Gani Ginoo, ginabalik ko gid Ginoo sa imong pagdayaw kag pagpasalamat sa balaan nga ngalan ni Kristo Jesus nga personal nga mananawas. Amen. So, amen no? So, sa liwat mayong gabi sa tanan nga mga ari diri naga-view, naga-follow kag sa maga-view pagid sa aton nga live sa sining nga gabi. Ang aton nga title sa aton nga topic sa sining nga gabi, ang panawagan sang Dios. Ang panawagan sang Dios, no? Isa ka panawagan sa Ginoo sa tanan niya nga katawhan. Kay siya gid lang ang aton dalangpan. No, siya gid lang ang aton nga dalangpan. Sa mo na nga ang Ginoo ya nagapanawag sa iya katawhan nga magdangop sa iya o magbalik sa iya. Kay wala na sang iban pa kita nga dalangpan kundi siya gid lang ang aton buhi nga Dios. Kagamhanan nga Dios. Ang aton nga verse, kung may mga Biblia ka mo dira sa inyo tagsa ka panimalay, buksin ninyo ang inyong mga Biblia sa Book of Hosea, chapter 10, verse 12. Hosea, chapter 10, verse 12, amoy nang aton nga verse sa sining nga gabi. Ang ginahambal diri, nagsiling ako sa inyo, pahumuka ang inyo tagipusoon pariho sang duta nga ginaarado. Magtanom kamo sang pagkamatarong kag mag-ani sang paghigugma. Kay tion na ini nga magdangop kamo sa akon. Hasta nga mag-abot ako kay padalaan ko kamo sang kaluwasan nga daw pariho sa ulan. No? So, amen. So, katahom sang verse na aton nga nabatian sa sining nga gabi, no? Ang kaluwasan nga ginhatag sang Ginoo sa aton, nga gindala sa Ginoo sa aton.
tungod amo ina ang iya nga gugma sa aton, no? Sambal niya, nagsiling ako sa inyo, pahumuka ang inyo tagipusoon nga daw pareho sa duta nga ginaarado, magtanom kamo sang pagkamatarong kang mag-ani sang paghigugma. Kay tion na ini nga magdangop kamo sa akon, hasta nga mag-abot ako, kay padalaan ko kamo sang kaluwasan nga daw pareho sa ulan. So katahom sang handom sang Dios para sa aton, no? Isa kapag panawag sa iya katawhan, no? Kay kun aton ini nga nabasa ining Book of Hosea, pag nabasa naton ini ini sa Ginoo, ginapanawag niya ang mga katawhan, no? Kay ang mga Israelinhon ka mga tigas ang ilang tagipusuo, nagarebelde sila sa Ginoo, no? Nagarebelde sila. Amo na ang rason nga ang Ginoo ya kaakig man, no, sa ila. Pero bisan pa nga nagakaakig ang Dios, kag bisan pa sa katigas ang ila tagipusoon, padayon nga ang Ginoo nagapakita sang iya paghigugma sa iya katawhan. Kag amo ina nga naghambal siya, pahumuka. Nagsiling ako sa inyo, pahumuka ang inyo tagipusoon. Ginpaanggid niya sa isa ka duta nga pareho sa duta nga ginaarado. Di ang duta nga ginaarado, syempre humok, no? Kay ginaarado ina para tamnan. Di hambal niya, magtanom kamo sang pagkamatarong, kag mag-ani sang paghigugma. Ang gusto sang Ginoo nga maghimo sang kaayuhan, no? Maghimo sang mga butang nga nakapahamuot sa Ginoo, mga butang nga matarong, pagkabuhi nga matarong, kag may paghigugma. Kay ang gusto sang Ginoo nga kun ara na kita sa iya, himuon naton ang mga butang nga suno sa iya kabubuton. Ti ini ginaano niya, hindi lang sa mga Israelinhon, tanan, sa tanan nga mga katawhan, no? Nga gusto niya nga magbalik sa iya, magdangop sa iya. Amo nang ginatawag niya ang mga tawo nga wala nagahatag sang bili sa iya pulong, wala nagahatag sang bili sa ginahambal sang Dios sa wala nga kasulatan, sa mga pulong niya, sa mga may mga amo sini nga sahi sang mga activity, no? Mga Bible study or mga pag-share, pagwali. Ti ang tao ya wala nagahatag sang atensyon. Ang iba wala gani nagapamati, padayon nga nagapatig-a, kag padayon nga nagarebelde sa Ginoo. Samo na nga gahambal siya nga pahumuka ang inyo tagipusoon, hindi pagpatig-aha. Kay bisan ano pang matabo, wala kita sa may mahimo kung ang Ginoo na ang magbuot. Kung ang Ginoo na ang maakig, samo na gani nga naghambal siya sa sininga verse, nga pahumuka ang inyo tagipusoon, kag magtanom kamo sang pagkamatarong, hasta nga mag-abot ako, no? Sa mga gusto sang Ginoo nga kita maghimo sa mga maayo nga mga butang, kag mangin matutom sa iya nga atubangan until sa iya nga pag-abot kag pagkuha sang iya nga mga katawhan. Amoy nang until now padayon ang Ginoo nga naghatag sa gihapon sang tion, tungod kay padayon siya nga nagapanawag sa mga tagipusoon nga wala nagahatag sang ila, nga wala nila ginahatag sa Ginoo, wala nila ginabuksan para sa Ginoo, wala nila ginapahumok ang ilang nga balatyagon para sa Ginoo, padayon nila nga ginasikway, padayon nga wala ginahatagan bili ang iya nga pulong, kay tungod nawili sa kalibutan. Amo ina ang mabaskog
nga nga kontra sa Ginoo ang kalibutan, kay nga ara dira ang tanan nga mga kasadya, tanan nga mga kalingawan, tanan nga makapawili sa mga mata, kag ang handom sang tawhanon nga balatyagon ara sa kalibutan ang makapuno sini. Di kung magsunod kaya sa kabubuton sa Ginoo, damo bawal. Once nga ikaw anak na sang Dios, ginkilala mo ng Ginoo, gigbaton mo na kay personal nga manluluwas, mo sang bawal. Hindi na ko pwede ka upod sa kalibutan. Hindi ka na pwede maka sa mga butang ara sa kalibutan nga hindi makapahamuot sa Ginoo. Kaya nagkaugot ang Dios sa mga sala. Ti ang kalibutan na punan sa sala, na palibutan sa sala. Ang munang rason gani na ang tawo nagakawili tungod kay aradang mga manami nga mga hilimuon sa kalibutan. Ti kun ara ka na sa Ginoo, syempre bayaan na tanan. Ang tanan nga mga butang hindi gusto sang Dios, bayaan tanan ina tanan. Amo na nga nagahambal siya, hindi pagpatig-ahon ang tagipusoon. No, kay tiyo na nga magdangop sa iya. Kay bisan anong himuon sang tao, kalaglagan lang ang madangtan sang tao kun padayon siya nga nagahimo sa mga butang nga hindi gusto sang Dios. Ang Dios gugma, ang Dios mapinatawaron, mapinasensyahon, mahigugmaon, mapinalanggaon. Pero kung padayon nga nagapakatig-a ang tao sa iyang tagipusoon, nagakaakig man ang Dios, no? Kaghambal pa ganito niya sa Numbers 14:18. Mahigugmaon siya, mapinatawaron, pero ginasilutan man niya ang mga tao nga naghimo sang kalautan. Hasta pa sa ikatatlo hasta sa ikapat nga henerasyon, amoy na ang Ginoo kon maakig. Pero may gugmaon nga atong Dios. Gahatag siya sang malawig nga pasensya, malawig nga kahigayunan nga until now. Pray pa kita nga makatuon sang pulong sang Dios. Pray pa kita nga makabati sang pulong sang Ginoo. Pray pa kita nga makabasa sa Biblia para mahibaluan naton kung ano ang gusto sang Ginoo. Di kun ato na karon nga pabayan nga pasundan ang aton tawhanon nga balatyagon, mahimo na gid lang na saya sang mga butang nga makapuno sa iya nga handom, di ba? Syempre kung ang aton tawhanon nga balatyagon ang aton pasundan, ti manginbabaw ina. Ti syempre sundon gid naton kung anong gusto, ti anong matabo. Mag-upod ka sa kalibutan, pagbalik sa pagpakasala, butang nga hindi gusto sang Ginoo. Kaya ang tanan nga mga butang nga ari diri sa sining nga kalibutan, 1 John 2:16. Kaya ang tanan nga mga butang ari diri sa sining nga kalibutan, nga ginahandom sa tawhanon nga balatyagon, ginakawilihan sa mga mata, ginapabugal sang kabuhi, wala nagahalin sa Amay. So tandaan naton ha, wala nagahalin sa Amay. So meaning, hindi iya sang Amay, kundi iya sang kalibutan. Kagkabalo kita nga kung ginahandom naton ang mga butang ari sa kalibutan, nga amo nang rason nga bisan pagani ang tion nga para tani sa Ginoo ato na nga ginakuha. Kay nga gusto naton magdamo aton kwarta, magdamo aton pagkabutang, makabalay kita sang dako-dako, pila ka stories. Tapos hindi lang kay isa ka balay, damo. Ti ina kalibutanon, ina nga handom.
Pero anong matabo? At the end, biyaan mo lang ina. No? Biyaan mo lang ina. Hindi mo na anaya matiniran kag maistaran hasta sano. Kaya hindi man taga diri. Hindi man dumuluong mo lang ta diri sa sininga kalibutan. Hindi man among permanent naton nga listaran. So mo nang hindi naton paghandumon ang tanan nga butang diri sa kalibutan. Kundi nga magdangop kita, magbalik sa Ginoo. No? Hambal diri sa Isaiah chapter 45 verse 22. Magdangop kamo sa akon. Tanan kamo sa bug-os nga kalibutan. Agud maluwas kamo. Kay ako Dios, kag wala nasing iban pa. So amen. Diba? So magdangop kita sa Diyos. Kay wala na kita sang iban pa nga dangpan. Wala na sang iban pa. Sino ang nagtuga sang langit kag sang duta? Sino ang tag-iya sang aton kabuhi? Sino ang naghatag sa aton sang kusog? Naghatag sa aton sang trabaho. Ang Dios. Siya man ang may rason nga magkuha sa tanan sa aton. Di ipabugal naton nga ay tungod sa ako nga pag tinguha ya ko ya ako niya kagalingon nga paninguha. Pero kung wala gin bless ang Ginoo, kag wala ka gin tagaan sang kusog, paano mo na mahimo? Amo na pinakasubo kung kaysa no nga kung ara na gani ang kadalagan nga una gid tani dapat i-acknowledge ang Ginoo kay siya ang naghimo, kay siyang naghatag sini, siya ang naghatag sang kusog sa imo, gin-bless niya ang imo nga pagpaninguha. Anay kay nagdamo ng kwarta, daw mo naman hinuon ang naging paka-Diyos ang kwarta, kag nalipatan na ang source sang tanan nga mong aton buhi nga Diyos, kagamhanan nga Dios nga among tag-iya sang aton tanan nga ginangkon, hangin nga giginhawa, kusog, kabuhi sa iya tanan ini. Ining duta nga aton hamtangan, siya ang nagtuga sini. Kag ang duog nga igin prepare ang langit nga mong aton nga listaran nga ginaman niya para sa aton kung kita mangin mapinadayonon sa aton pagpangalagad sa iya. Katahom sang handom niya para sa aton nga makaangkon kita sang kabuhi wala sing katapusan. Rason aginhatag niya ang iabugto nga anak agud bisan sino nga magtuo sa iya hindi mawala kundi may kabuhi wala sing katapusan. Ang kaluwasan nga ginpadala sa Ginoo ang ihatag sa Ginoo. Akon kita mangin mapinadayonon, maangkon na to ang kaluwasan, maangkon na to ang kabuhi wala sing katapusan. Gambal niya kay padalaan ko kamo sang kaluwasan nga pareho sang ulan. Tingin paanggid niya sa to pareho sang ulan. No? Ti gulpi lang aga abot. Kasulahay, kalipay nga wala sing katapusan, katawahay kag kalinong nga wala sing katapusan. So kanami ay no? Nga ang kalipay gani nga aton mabatyagan diri sa kalibutan. Kung sadya-sadya kita katama kag kanami namay sa aton nga enjoy kita katama. Daw pamatyagan naton daw wala na buwas, daw hindi na naton gusto nga matapos. Pero bisan sa gusto naton kag sa hindi, may katapusan gid. Pero ang kalipay nga ginaman sing Ginoo sa aton, wala sing katapusan. Grabe na gani nga kalipay mabatyagan naton diri sa kalibutan nga may katapusan pa nga kalipay, how much more ang kalipay nga ginpreparar sang Ginoo para sa aton. Pero paano tayo na maangkon na kalipay kung kita padayon nga nagakawili sa kalibutan? Paano tayo na maangkon kung mas nagalabaw ang atong tawhanon nga handom sa pagpabilin
sa mga ginakawilihan ta sa sini nga kalibutan. Nga bisan nakahibalo kita nga hindi ini makapaayo, kaya nakabalo na kita sa kamatuoran, pero nangin babaw ang aton tawhanon nga balatyagon. Pero ang Ginoo padayon nga nagapanawag sa aton nga magbalik sa iya, magdangop sa iya. Tiun na, no? Kung sadto nalulong kita sa kalibutan, subong kung aton paminsanon grabe nagit kalala ang kalibutan, no? Ang aton subong nga panahon perti nagit kalala. Grabe na nga kumbaga pag-antos, grabe na nga kapigaduhon. Ti amoy ng mga sini nga mga sitwasyon, amo ning makapadawon sa aton kung wala ka Ginoo sa makabuhi. Wala ka sang kadtuan, wala ka sang palapitan. But bless kita nga may Ginoo kita sa aton kabuhi. Kay balo kita kung sino aton dangpan. Kag tama ka atahag ang hambal diri sa sini nga verse nga gindala ko sa sini nga gabi. Kay tiuna nga magdangop kamo sa akon. Hambal niya. Hambal ni Jesus. Wala kita sa iban nga dangpan. May ara pa bala? May ara pa bala iban nga Dios nga naghihimo sini nga nagpadala sa iya bugto nga anak, nagpalansang sa cross, naghalad sang iya kabuhi para mahilway ang tanan nga tao sa sala. Magluwas kay Jesus Christ. May ara pa ayhan? Wala, no? Wala kita sa minabalaan. Magluwas kay Jesus Christ. Rason nga dapat hindi na kita magduha-duha sa iya kagamhanan. Pero kung aton nga i-observe ang kalibutan, kadamo pa sa gihapon nga nagakasadya kag nagakalipay sa kalibutan. Pero ang Ginoo padayon siya nga nagahulat. Pero nagahilapit na siya nga magbalik. So kabay pa nga hindi pa kita nga hindi ka pa abyan utod maulihi. Nga sa hindi pa siya makaabot, nakabalik ka na kag nakadangop ka na liwat sa Ginoo. Agod maangkon mo ang kadalagan. No? Kay katahom sang hambal sang Ginoo. Ang hambal niya diri sa Isaiah chapter 45 verse 8. Maghatag ako sang kadalagan nga may pagkamatarong. Pareho sang paghatag sang kalangitan o kon galom sang ulan kag batunon ini sang mga tao. Sa kalibutan kag magalapnag ang kaluwasan kag ang kadalagan nga may pagkamatarong pareho sang tanom nga magatubo. Ako ang Ginoo ang magahimo sini. So na ang iyang handom kon padayon ang iya kanakan kung padayon kita kag nagbalik kita nagdangop ka sa Ginoo kag padayon ang imo pagpangalagad kag pagsunod sa iya kabubuton, magahatag siya sang kadalagan nga pareho sang galom o kun ulan. Nagulpi lang nagaabot, hindi ta kapakot nga ay may ulan. May ara tayo nga kanami sang tiyempo tapos gulpi lang mag-ulan. No, kag pareho sa may mga tanom nga nagatubo. Magapadala siya sang kadalagan nga daw pareho sang galo mo kun ulan kag batunon ani sang mga tawo kag magalapnag ang kaluwasan. So man ang gusto sang Ginoo nga spread out ang iya nga pulong, iwali ang iya nga pulong sa bug-os nga kalibutan. Amoy nang iya nga sugo nga ibalita iwali sa bug-os nga kalibutan kag sa tanan nga mga tawo ang maayong balita nga mo ang kaluwasan, no?
nga ihatag sa Dios sa aton kun siya imo batunon, kilalahon kag batunon nga personal nimo nga maluluwas sa imo kabuhi kag imo hatagan sang lugar sa imo nga tagipusoon. Hindi ka magpakatig-a. Kay ang pulong sang Dios matuod kag ang promesa sang Dios matuod. Wala siya failure sang iya nga mga promesa. Ang tanan niya nga ginahambal puro matuod. Sa amoy nang maangkon sang tawo kung nagdangop ang tawo sa iya kadalag-an, no? Nga may pagkamatarong paghambal niya at ipanon niya ang tanan nga mga matarong nga tawo hasta sano hindi niya pagpabayan kay iya ina nga promesa sa aton nga itugyan tatanan sa iya kabug-atan, mga kabudlayan, problema nga sa pamatsyag mo daw wala na sang may makabulig sa imo. Hindi pagkalipati nga magdangop sa Ginoo. Hindi man siya magsabat sa imo, hindi mo man siya maistorya directly, hindi mo man siya makasabat sa imo, pero nakabati siya sa imo nga ginasugid sa iya. Nagapamati siya kag nagatulok siya sa imo, nakita iyang imo tagipusoon. Amo ina nga hindi magpangduha-duha, hindi pagpangduha-duhai ang kaayo sang Dios kag ang gugma sang Dios sa aton. Kay palangga kita sang Dios, rason nga siya nagpalansang sa krus para sa aton tanan. Nga kung gusto niya hindi na tani dapat ng himuon niya kay hari na siya, no? May trono na siya. Hari na siya sa tanan ng mga hari pero ginhimo pa niya. Tungod gusto niya ipakita sa tao ang iya pagkagamhanan. Gusto niya nga magsunod ang tao sa iya nga siya nagapaubos kag nagahigugma. Sa mo man na ang gusto niya sa aton nga iya mga kaanakan. Higugmaon man naton ang aton isikapareho. Kag mangin mga pinansensyahon man kita. Di na nga bagay daw kabudlay. Labi na git magsiling ka nga mga pinasensyahon, mapinatawaron. Amo na siya mabudlay gid nga obrahon. Bisan sa mga Kristohanon, no? Kung hindi tutuod nga arang Ginoo si mo tagipusoon, mabudlayan ka gid. Kay gamay lang guro nga ano sa imo, yaw-yaw sa imo sang kontra mo. Daw mangaon ka naman tao kay gusto mo magbalos. Pero ang hambal sa Ginoo, hindi kita dapat magbalos kay siya na ang bahala. Huptan naton ang pagka mahigugmaon kag pagka mapinasensyahon. Sa muna nga until now, padayon nga gapanawag ang Ginoo sa bisan sino nga magbalik kag magdangop sa iya. So hopefully nga kung ikaw hindi accidentally no nga ari ka nakabati ka, kundi nga will inis ang Ginoo nga nakalabay ka kag nakabati ka sa sini nga live subong nga gabi kag nabatian mo ang aton nga verse ang aton ginkuha sa Hosea chapter 10 verse 12 nga kung ara pa sa imo ang pagpangduha-duha subong nang tion nga pahumukon mo ang imo tagipusoon, buksi ang imo tagipusoon, pahumuka pareho sang duta kahumok nga da pareho sang duta nga ginaarado agud tamnan. Di ko na-imagine naton ang duta nga ginaarado kahumok, no? Kay para tamnan sa mga tanom. Amoy nang gusto sang Ginoo nga pahumukon mo ang imo tagipusoon, nga batunon mo siya, kilalahon mo siya, simbahon kag alagaron, kag wala na sang iban pa. Siya gid lang ang isa ka Dios nga buhi kagamhanan nga aton nga ginaalagad nga among tag-iya sang aton kabuhi. Among nagtuga sang langit kag duta. Sa kusog, hangin, tanan nga ginangko naton, siya sa iya ini tanan nagahalin. So kabay pa no, ngayon ni hatagid sang encouragement, kag nakahatagid sang reminder sa aton ngang Ginoo padayon nga nagahulat. Padayon bisan ano pa kalaot sang tawo, bisan ano pa kalain sa pamatsyag mo,
nga ikaw ang pinakamalain nga tawo sa kalibutan. Kung isurrender mo tanan sa Ginoo, idangop mo tanan sa Ginoo, ihibi mo tanan sa iya, handa ang Ginoo nga hakson ka kag alalayan ka sa tanan, agud matalikdan mo ang mga butang nga hindi nakapahamuot sa Ginoo, kag mga malaot nga mga butang nga imo nga nahimo. Handa ang Ginoo nga mag-alay-ay sa imo. Balik, dangop lang sa iya liwat. Amo lang ginakinahanglan sa Ginoo. Amo na nga until now, ari pa sa gihapon ang iya pulong. Kay hambal niya sa 2 Peter 3:9, hambal sa 2 Peter 3:9, suno sa ginahuna-una sa iban, nagapatumbaya ang Dios sa iya mga ginapromisa, pero ang matuod wala siya nagapatumbaya, kundi nagahulat siya nga maghinulsol ang mga tao sa ila mga sala, kay hindi niya gusto nga may mawala. Sa minang amo ina ang rason nga until now wala pa siya nagkari, kay nagahatag pa siya sang tsansa sa mga tao nga gusto nga manumbalik sa iya. So hopefully na kung ara pa man ang mga pagpangduha-duha sa inyong tagsa katagipusoon, subong ng tion nga bug-os ninyo nga kilalahon kag batuno ng Ginoo lubos sa imong tagipusoon, kagatagan sang lugar nga siya makapuyo kag magahari sa imong mga tagipusoon. Kay anuman ang mga butang nga hindi mo gusto, anuman ang mga butang nga mga ginahimo mo nga hindi makapahamuot sa tubangan sa Ginoo, kaya mo ina nga bayaan kung surrender mo sa Ginoo, itugyan mo sa Ginoo ang tanan. So kabay pa ngini nakahatagid sang encouragement sa tagsa sa aton, kag kabay pa naka-remind din sa aton, kag nakahatag sang realization, makapanghuna-huna kita, kapanghuna-huna ang mga nagabyo sa sini nga verse. Pwede nyo ini mabasa, kag basahon ang bilog nga chapter sang Hosea, chapter 10, kag mabasa ining verse nga kon gandala sa sini nga gabi, nga pagpanawag sang Ginoo. Kay wala na, kay siya gid lang ang aton dalangpan, kag wala na sang iban pa. Mga muyo kita para sa pagtakop sa aton ngilikoton sa sini nga gabi. May gugmaon kag balaan namon na Dios sa liwat Ginoo, palapit ako sa imo, naga-surrender, kag ginatugyan ko sa imong tanan. Ginoo, salamat sa imo katutom, sa imo kaayo, kag sa imo gugma sa amon tanan. Rason nga ikaw padayon nga nagapanawag sa bisan sino nga magdangop kag magbalik sa imo Ginoo. Handa ka nga mag-alay-ay kag maghakos sa imo kaanakan kag sa imo katawhan. Kabay pa o Ginoo, nga ini nga verse maka-remind sa tagsa sa amon pagkabuhi, nga kun ara pa man ang mga pagpangduha-duha sa among tagsa katagipusoon, kabay pa nga ini makakuha sa pagpangduha-duha sa imo katawhan nga nakapamati kag lubos nga mag-surrender sa imo Ginoo. Ginoo, salamat gid sa sini nga ministry kag sa amon tanan nga naga-share diri, kabay pa o Ginoo nga padayon kang magpakamaayo, maga-bless sa among tagsa ka panimalay, sa panimalay ni Brother Vic, pod sa iya nga family, sa panimalay ni Brother Rom, kag sa iya nga family, kag sa kay Sister Joy, kag sa bugos niya nga family. Subong man sa akon Ginoo nga panimalay, upod man sa akon nga family. Lord God, ikaw gid ang magahatag sang kusog, kabakod sa amon guidance and protection, nga kami Ginoo padayon nga magakabuhi Ginoo, nga ilid nimo Ginoo sa husto. Buligi kami nga makalikaw sa mga tentasyon, kay balo ako Ginoo nga ang kaaway wala untat sa paglibot para nagapang mangita sang iya pareho sang isa kaliyon nga nagangurog, nga nagapangita sang iya kalanon or sa iya nga tulokbon. Siya nagapangita man sang iya nga tentaron. Gani Ginoo pabakuda kami, hatagi kami sang kainit, kag
kusog, kabakod, hugot nga pagtuo sa imo Ginoo. Kag ikaw gid Ginoo ang mangin sentro sa amon nga tagipusoon. Kabay pa o Ginoo nga i-bless mo gid ang kada isa nga naga-view sa sini nga live. I-bless mo man Ginoo ang tanan nga mga naga-follow sa sini nga ministry, sa sini nga page. Ginoo, ikaw nakakita sa sino sila, ikaw man ang nakahibalo ano man ang ilang mga ginaatubang nga mga kabug-atan. Father God, ikaw gid ang nakahibalo kag ikaw ang kahibalo sa mga kinanglanon namon sa kada isa. Gani ginatugyan ko ini tanan sa imo Ginoo. Kahibalo ako Ginoo nga ikaw gid ang hatag sang sabat sinitanan. Salamat gid, takos ka nga dayawon o Ginoo kag pasalamatan. Gani ang tanan, kinabalik ko kag ginatugyan ang pagdayaw kag pagpasalamat sa balaan nga ngalan ni Kristo Jesus nga man personal nga manluluwas. Amen. Okay, so madamo gid nga salamat Sister Al sa mensahe sa aton nga Ginoo nga gindala mo sa pong gabi. Kag madamo man nga salamat sa tanan nga naga-view sa tingog sang kaluwasan. So padayon lang gid kita no sa pag mamati sa pulong sa aton nga Ginoo. Kay hindi lang kita mabuhi sa tinapay kundi mabuhi kita sa pulong sa Ginoo. So madamo gid nga salamat sa inyo tanan-tanan. Mayong gabi sa tanan.